Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa nga Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 17, 2020. Magkitan kita live sa mo na official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag bisita man sa amon nga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kakaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Duha ka mga kapitan sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Syudad sa Bago na record ang ikaduha nga napatay bangod sa COVID-19. Sa mga nagapangunang balita national, Presidente Duterte naka-perpetual isolation bilang precaution batok sa COVID-19. Pag-invest sa edukasyon ginaduso sa gobyerno ni Senator Gatchalian. Sa atong balita international, linibo ka mga miyembro sang simbahan sa South Korea ginhingyo nga mag-quarantine bangod sa COVID-19. Sa atong balita sports, sa Jollan Green, kumpiyansa nga makapakita sang maayong nga performance kaupod si Kai Soto sa NBA G League. Kag sa atong balita entertainment, Heart Evangelista ginpabilib ang mga fans sa ginsuksok nga ukay-ukay. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa atong mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kagkaroon sa ditana sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal. Duwa ka mga punong barangay sa syudad sa Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales, ang mga nagpositibo nga kapitan sanday Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan kay Kapitan Ricky Mijares Sr. sa Barangay Banago. Sa madumduman, una ginpahayag ni Mijares nga sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod sadto nga nagnegatibo ini sa una nga RT-PCR test apang iya ginapatapos ang 14-day nga mandatory quarantine. Sa impormasyon ni Gonzales, tinarikdan nga simana nagkapatigayon sang sesyon si Mijares sa barangay, naglain na niya nga pamatsyag kag dito nagdesisyon nga magpaidalom sa ikaduha nga test kag nagpositibo sa masakit. Sabado nga adlaw sa nibaluan ni Gonzales ang resulta sang test. Ginpaidalom sa karon sa lockdown ang barangay hall sa Banago umpisa Agosto 17 tugto 23 sa para sa disinfection. Sa kabugusan duwa ka mga kapitan sa syudad kag isa ka barangay kagawad sa barangay 14 ang nagpositibo sa masakit. Nagpanugyan naman si Gonzales sa mga frontliners nga mga barangay officials kag personnel nga hindi magkumpiyansa ipatuman ang social distancing kung magpadulong sa mga lockdown area kag sundon ang minimum health standard. Nagpositive ba si Kap? Nag-negative na siya. So, okay na siya. Okay na siya. Nagkasyon sa gani. Mga pila ka days, nag-ain matsyag yan, nagtatay sa luwas. Nagpositive siya.
Ang kabahin sa pagpahayag ni ABC President Lady Glass Gonzales. Sa dugang nga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 ng isa ka janitor sa Negros Occidental High School kung NOHS. Ay nagpositibo ang residente sa Purok Roadside 2, Barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Mario Omaca, ang Principal Force ng NOHS, sa atong Agosto 7 sa nagwa ang janitor sa eskwelahan kag Agosto 9 sang ini ang nagbalik sa NOHS. Suno kay Omaca, protocol sa eskwelahan nga hindi magpagwa o kung hindi magwa ang mga janitor sa nag-umpisa ang COVID-19 outbreak. Sunod pa sa principal sa pagbalik sa janitor sa eskwelahan sa Agosto 9, nagbatsyag ini sa hilanat kay ginhatagan ini sa medical officer sa request for swabbing. Agosto 12 sa ginswab ang janitor kay Agosto 16 sa nagwa ang resulta ng positibo ini sa virus. Ginalantaw di Abaca nga hindi sa eskwelahan nakuha sa nagpositibo ang masakit kundi sa komunidad. Bangod sinigin paidalom sa mga daw ang 7 ka iban pa nga tawo sa NOHS nga posible may exposure sa nagpositibo. Natalana nga magpatigayon sa disinfection sa engineering kag clerical offices ng NOHS. Ginpasiguro naman ni Amaka nga istrikto ang mga health protocol nga ginapatuman sa NOHS. May mga pulis nga nagabantay kag may triage area. Oo, pero hindi rin niya nakuha. Bali siya sa kuha yun, ha? Oo, kaya pag, paranting niya daan siya ko, hindi nakapuli siya kay kuha. Siya yan, nagkuha pa yan sa Biyernes. Domingo, nagbalik siya, may lanat na siya. Ang kabahin sa pagpahayag sa principal sa NOHS nga si Mario Amaca. Sa dugang nga balita lokal, ginanunsyo ni Mayor Nicolas Yulo ang ikaduwa nga persona nga napatay sa COVID-19 sa syudad Sumbago. Iniamo ang 49 anyos ng babae sa Proper North, Barangay Talok, kag makabig nga domestic case. Sa pagpangusisa sa syudad, una nga gid-admit ang pasyente sa Bacolod South Hospital sa atong Agosto 11 matapos mag-eksperyensya sa respiratory symptoms, gin-diagnose gamay pneumonia kag nagabatsyag sa masakit nga diabetes. Ang bana sini ay nagatrabaho sa Panasiatic Solution sa diin, ginapatihan nga diri naghalin ang domestic transmission. Ginsugid sang bana nga ini ang may hilanat antes makabatsyag sang sintomas ang iyang asawa. Ginsiling man sini nga siya ay nakabisita sa Field Health Office sa syudad sa Bacolod. Ginmando na ang bana kag iya duha ka mga kabataan nga mag-strict home quarantine. May isa man ka tricycle driver ay naga-close contact sa mag-asawa nga mo ang ilang ginhar agud nga makasakay sa tricycle padulong sa Bacolod South Hospital nagligad nga Agosto 6. Ginrekomendar sang syudad ang pagkuha sa PCR swab sa bana kag mga kabataan sini. Pagpadala sang sulat sa Sumag Tricycle Drivers Association para pangitaon ang tricycle driver kag pagpadayon sang contact tracing. Kinakasubo naton nga i-announce nga ang maisa naman kita sa COVID patient nga nagtaliwan sang kahapon nga adlaw, no? Ini siya isa ka babae, quarantine di anyos, no? Ang inaron kag housewife dra sa Talok. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo. Sa katapusan nga balita lokal, nagtaliwan sa balatian ang presidente sa Association of Barangay Captains sa ABC sa Banwa sang Isabela, Negros Occidental, kag Barangay Kapitan sang Rumira nga si Antonio Medencelias. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Municipal Councilor Raymond Gerard Montilla, si Medencelias ang ginbawian sa kabuhi sa tung Agosto 15 sa gabi. Duga pa ni Montilla si Medencelias nga nagserbi bilang opisyal sa barangay kag Banwa sa sulod sa pila na kadekada ang madugay na nga nagasuper sa balatian. Pagi sa ginatawag nga rules of succession, nagbulos bilang barangay kapitan ang number 1 kagawad samtang bulos man bilang presidente sang ABC ang vice presidente sini nga si Barangay 4 Punong Barangay Eduardo Pregoa. Desisyon na naman sa konseho sa barangay kag sa local chief executive kung sino ang ibulos sa nabakanteng number 7 kagawad sang Barangay Rumirang. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:23 para sa aton mga ka-aksyon. Pinaka-importante nga halungan ginato ng
Mga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Lawas mo. Sa aton mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong gabi sa aton man nga Facebook Live, madamo gid nga salamat kag sa tanan nga naghatag man or nagpadala sang ila nga pagpanamyaw para sa ika-51 ng anibersaryo sang Aksyon Radyo Bacolod. Madamo gid nga salamat sa kay Benji Joso, sa kay Jocelyn Arisevita Olak nagalantaw sa kuno subong nga gabi. Salamat gid sa kay Lorna Termil watching from Barangay Bata. Sa kay Liza Joy Ilon Amoroso, good evening everyone and happy anniversary Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat sa kay Reyna Len Brett. Good afternoon, ka-Aksyon and Defensor watching live from Barangay Alihis. Siga, salamat sa kay Sir Aldrin Diamante kag kay Martin Gonzales nga nagalantaw man subong nga gabi. Madamo gid nga salamat sa kay Milo Hoyatid Amit, good evening mandira sa imo. Sakay, Julie or July ino siya, Derla Celestial Hunko, Texmana. Tsakto niya ako niya pagbasa. Happy anniversary Aksyon Radio. Madamo gid nga salamat. Sa kay Alison Acebido, good evening man. Sa kay Warren Medes, good evening Action and watching live from Barangay Talok, Bago City. Sige, madamo gid nga salamat sa nagalantaw subong draya live mismo sa syudad sang Bago. Kadamo subong ang naga-monitor ko na syudad sang Bago ang paghambalan kay daw subong do na sentro kamudara, damo gid subong mga cases. So halong-halong lang gid kay para hindi kita yang matapikan sang COVID-19. Do ga contest subong sa kaso ang La Carlota kag ang Bago. If hindi nang ko maganuha kay usual ko yung kabasahan ini Ang iya ka La Carlota kag ang iya ka Bago kaduga bulos-bulos lang sa pagwa man sang ilaya nga advisory. May mga disinfection, may closure nga ginapatuman bangod sa may mga cases nga nadugang naman. So sige, sa ating mga ka-action, continue lang sa pag-monitor. Sa kay Christina Minyas Villalobos, good evening man. Continue lang sa pagtutok sa amon man nga idulong din mga information sa inyo subong iya nga gabi kag ti follow pagid sa other namon nga mga programs after nakon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:29, kay karon sa detal na sa aton mga nagapangunang balita national. Nagpaidalom si Presidente Rodrigo Duterte sa perpetual isolation na para mapabilin nga hilway ini sa COVID-19. Sa televised briefing, gindayaw ni Presidential Spokesman Harry Roque ang Presidential Security Group para masiguro ang 75 anyos nga Chief Executive nga protektado kontra sa COVID-19. Suno kay Roque, si Duterte ang regular nga nagapaidalom sa COVID-19 testing. Ini ang mga nangin palayag ni Roque matapos nga si Interior Secretary Eduardo Año nga nagupod sa meeting upod si Duterte sa syudad sang Davao ang liwat nga nagpositibo sa virus. Suno kay Roque, wala sang close contact ang presidente kag nagasuksok man ini sang face shield kag naka-face mask. Sa atong Domingo, ginpanginwala ni Roque ay nagalapta nga impormasyon nga si Duterte ang nagbiyahe sa abroad. Sa bahay ni Roque, iya ginpahayag nga maga-self-quarantine ini sang 5 kaadlaw antes nga magpaidalom sa swab test. Sa dugang pang balita national, ginaduson ni Senator Sherwin Gatchalian sa gobyerno nga dapat mag-invest sa edukasyon sa piyak nga pungsod padayon nagatingwa sa pagtapos ng COVID-19 pandemic. Suno sa senador, ang paghatag sa pondo para sa may kalidad nga edukasyon makabulig sa programa sa gobyerno para sa mga estudyante nga masustain ang recovery sa piyak sa pandemya. Dugang pa ni Gatchalian, dako ang tsansa sa pagtibuong sa ekonomiya sa kada pag-invest sa edukasyon. Bangod madamo nga estudyante ang mahatagan sang may kalidad nga edukasyon. Una diri ginpahayag sang National Economic Development Authority o NEDA kag Department of Finance nga ang sektor sang edukasyon amo ang ikaapat sa may pinakadako nga average losses nga 76.8%. Ginanunsyo ni Education Secretary Leonor Briones nga nagapadayon ang enrollment sa pampubliko nga eskwelahan matapos nga ang pagbukas ng klase ginpaisol sa Oktubre 5. Suno kay Briones, 23.3 milyones ang kadamuon sa nagpa-enroll kag nagapadayon ang pagbaton sang late enrollees. Dugang pa ni Briones ang nasabit nga numero sang enrollees nagakahulugan nga bug-os pa ang pagsadig sang ginikanan sa DepEd. As of August 17, ang DepEd may 23,311,861 ka mga enrollees para sa pagbukas ng klase kag kalakip na diri ang sa idalom sang alternative learning system kon ALS kag non-graded learners with disabilities. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:31. Detalye sa aton mga nagapangunang balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to. Life Extension. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong yung kag
kamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Kag sa detalye sa atong balita international, ginanunsyo sang South Korean authorities nga libo ka mga Protestant at church members sa Seoul ang ginhingyo nga mag-quarantine bangod sa padayon nga pagtingog sa gobyerno nga matap na ang paglaptas ng COVID-19. Una diri naghinay ang ginahimo nga traced test kag delete approach sang pungsod tungod sa inaling nga pagsaka man sang kaso. Sa sulod sang weekend, ang capital kagaipi nga Gyeonggi Province nagdubili na sang tanan nga religious gatherings kag ginaengganyo ang pumuluyo nga
gawan ang mga unnecessary travel matapos ma-record ang pagsaka sa numero sa nga bago nga kaso nga amo ang ginakahangawa nga posible magresulta sa second wave. Ang South Korea may bago nga 197 ka kaso kag sa kabilugan may 15,515 ka mga total cases. Ang pinakadako nga current cluster ang nakasentro sa Sarangjil Church sa Seoul nga ginadumulahan sa kontrobersyal nga konserbatibo nga pastor nga ginapangunahan ang protesta bato kay President Moon Jae-in. Kag sa atong balita sports, kumpiyansa si Jalen Green nga siya kag si Kai Soto ang magkapakita sa maayong performance para sa NBA G League Select Team. Si Green nga mayara sa mga paryento sa Pilipinas ang nagdesisyon nga hindi magkolehiyo kag maghampang para sa G League. Si Green ang magkabaton sang on kag off the court nga mga training bilang preparasyon sa NBA. Si Kai Soto ang ginalantaw nga una naman nga homegrown Filipino player nga makasulod sa NBA. Ang duha ka mga atleta ang una nga nagkit-anay sa Manila sa 2018 sang ilang mga team ang naghampang sa NBTC National Finals. Si Anay champion na Brana Shaw amo ang mangin coach sang duha ka mga atleta. Kag sa atong balita entertainment, ginpabilib naman sa actress nga si Heart Evangelista ang fans sa iya ukay-ukay look. Sang weekend, ginpakita ni Heart ang outfit sini nga nagabalor lamang sang 210 pesos. Una diri isa ka fan ang nagpahayag nga nagasuksok ang actress sang designer footwear. Apang ginklaro ni Heart nga nagasuksok lamang ini siya sang ginbakal sa local department store brand nga nakakuha naman sa pagdayaw sa mga netizens. Sa naibalungan, si Heart kilala sa mga malahalon sini nga mga ginasuksok kag tawag pa bilang real crazy rich Asian sang author nga si Kevin Kwan. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:40. Kaginyo ginpamatihan ang kabugusan nga detalya sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Agosto 17, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon